Kamo, kamo nga may mga karelasyon, nobya, nobyo, asawa, bana. Tapos, gapakipag-date-date pa? Hoy, kabalan, pamati. Kay partido PPP, pungko, plastar, pamati. Kay subong nga punto por punto, aton panitan ang mga kalatlan. Basta gani sa isa ka relasyon, tapos may isa ka bigalan, biskan ano ang pundasyon, was-ag gihapon. Una nga punto, kung ikaw may karelasyon, tapos nakipag-date ka pa, kabalan, lampingasan, sikreto bunal ang tirada. Ang imong karelasyon, wala labot nga daw gin-iputan mo na, gin-ihian mo pa. Gani, mga totoo, mga inday, simple gid lang ni, pamati sang maayo, pamati sang maayo. Maagaw gani ang duta nga titulado. Ang asawa nga pirmado, ina pang imo nobyo, nga wala biskan resibo? Ikaduha nga punto, kung indi ka na kontento sa imo karelasyon, mangin fair, bulaganay para wala sakitanay. Pero ang iban sa inyo, baw daw ka mga gaga-gaga. Oo, daw ka mga gaga-gaga. Kay wala labot sa may gina-chat, may ka-meet up, may paaman burlo pa. Wala man kamo naluoy sa iban nga mga single? Nga biskan pangamusta, wala. May mamangkot nga nakakaon na, wala. May mag-good night, wala. Wala katilaw sang himaya. Tapos kamo inyo ya, tagduha, tagtatlo ang inyo, baw. Indi man gid kamo asab, no? Sungak-sungak. Tani i-share nyo man, share your blessings, di bala? Ano ina? Tungod ina sa inyo nga kagwapa? O kung tungod sang biga-biga ta? Katatlo nga punto. Ang iban sa inyo, bag-o lang nagkilalahay sa chat ba o nagtabid-tabid na? Wala ka na kulbai? Damo ang irason sa balay nila. Magwa ko anay kay mag-groceries. Magwa ko anay kay may baklon ko. Magwa ko anay kay may nalimtan ko. Nagbinutig ka pa. Prangkaha sila. Hambala, magwa ka kay mapakalot, kay man ginakatlan ka. Basta gani ang katol, daw kakatol sang dahon sang badyang, indi ina mapunggan. Not unless magpadalos-dos ikaw padalom sa lubi, pero masakitan ka. Eh, siyempre, pilion mo bala ina? Indi. Ang pilion nimo, digto ka mapakalot sa kung diin nanamitan ka. Kapat nga punto. Mahambal nga ginsugo. Ginsugo mabakal ginamos. Nagpakalot ang sakang niya. Mahambal nga ginsugo ko mabakal tinapay. Baw, ginpalamas ang buns niya. Groceries, rason. Ginsugo, rason. Meet up sa mga friends, rason. Gali kay ang gusto, magpaburlo. Indi lang makontento sa nota sang nobya. Gusto pa gid mangita sang batuta. Tani para wala sang gamo-gamo, wala sang suro sikreto. Prangka ka. Hambala, makadto ko sa bulkitan kay mapabulkit ko. Kabalo kamo kung anong deadly nga combo? Ha? Mga totoo, mga inday, kabalo kamo kung anong deadly nga combo? Bigaon ka na, butigon ka pa.